Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayang gabi. Yes, Sir Bry, mayong gabi sa imo, Sir Bry, kag sa tanan tagkalamati sa sining istasyon. So, yaring atong lakat sang panahon, Pebrero 27, tuig 2020. Northeast monsoon, padaan yung nag-apekto sa pinakapunta sa Northern Luzon. Ang Batanes, ilakip man ang Babuyan Island, makaagom sa magalumo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang patupa sang ulan, tuga sang Northeast monsoon. Ang Metro Manila, kag iban nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dalaman sang Northeast monsoon. Ang Visayas kag Mindanao, makaagom sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. So, Negros Occidental, ilkit na syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga man sang localized thunderstorm. Kasarangan tubtob may pagmadlos ng huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasidlangan, naga-impluensya sa kabugusan sang probinsya. So, karagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtob mabalabalod. Supply. Pila gani ka degree Celsius subong kabog na one, Sir Dave? Kay na, Sir Bry, ang aton nga init, nagalabot kita sa 32 sentigrado. Pero kung ang aton naman yung heat index o kung ang real feel, ang mabatsagan sang tao, nagalabot naman niya sa 35 sentigrado. At kung sa gabi, nagalabot sa 26 sentigrado. Ining 32, Sir Bry, magalabot ni hasta sa alas 3 kon ugto. Hasta sa hapon. Ang init-init gidya galing mga alas 10 to alas 3 to, no? Yes, Sir Bry. Kag Sir Bry, pwede ko tani ka-action sa imo, Sir Bry. Okay lang? Pwede gid. Ginapa-actionan ko da sa tanan nga himata sang akong best friend, Sir Bry, nung napatay, Sir Bry, ang naligad lang adlaw. Si Jericho Villarusa, no? Sang Barangay Bata, taga Purok Mahimayaon si Sir Bry. Kagyari ni sanang iyang nahamyang ang iyang bangkay, yara nahamyang sa may Purok Mahimayaon, Bangga CP, CP, Sir Bry, sa sakop sang Barangay Bata. So, best friend ko ni si Sir Bry, na ang kagina daw, kagabi, wala ko ka-report kay na kibot ako.
No, nataliwan gid ang akong best friend. Aha. Sige, Sir Dave. Ano? Sir Dave, nag-add ko da sa Messenger mo. Mas matulupang dan mo ko da. Yes, Sir Bryce. Sige, Sir Bryce. Sige. Salamat kay Sir Dave. Bryce. Salamat kay Sir Bryce. Maayong Good evening, Saliwat. mayong gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Matulo tawhay aton sini nga palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Pilipinas. And waisang sablag, tiyang sablag diri ang tuman ka init. Mga las 10 abi, toblas 3 ang hapon, ba diragid ang tukar sang init nga daw ginakagat ang panit mo. Kung ikaw may ara sang ginabatsyag nga ng hypertension, hypertensive ka, hindi ka maglango-lango ka painit, dapat inom ka gidamo nga tubig kay base at tikihon ka da. Kag magpalak-palak ka lang nga hindi ka nakabangon mga kaksyon, no? Hindi magpasobra. Kay sa una gani sa Uma Action JM, mag-umpisa ang trabaho sa kampo sa mga talamnan las 8 tubtob las 11. Subong las 6:30 pa lang umpisa na sila kay para mag alas 10 makapahuway sila tungod sa grabe nga kainiton. May diferensya na gid mana ang kainiton sang panahon. Pagkatapos pagkahapon balik sila sang una launa tubtob las 4 na damos na blaw launa las 2 las 3 las 4 or las 5. Subo nag-aumpisa sila tag alas 2 na sang hapon, ina mabulubugnaw na giblang panahon bla. Hindi na tamaan kainit kay kadelikado, ano? Sige. Las 6:43 Action Radio Philippine Standard Time. Of course, dito magkalimtan kada gabi ang pag-remind naton sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Subo nga adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Huwebes, Pebrero 27 na kita, 2020. Duha na lang kadlaw ang nabilin kag Marso na kita. Bao, summertime na gid mga kaksyon, mainit-init pa gining panahon naton. Anyways, sa aton sini nga mga utod mga kaksyon naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters and viewers nato ang aton sining opinion mo i-firing line ta, i-base nyo lang da karon sa mga issues kag balitaan nato na subong iyang gabi. Pero aring pamangkot ko na lang para direkta na lang gid kita kabay pang makahatag kamo sang opinion. Kinanglan gid bala Action JM nga awayan ang isa ka babaye. Mo na ka simple. Kon kamo nagahigugma bla. Kinanglan gid lang nga agawan ang isa ka babaye do kadamo man babae sa kalibutan gani. Hambal ganit nila sa survey subong mas madamo na ang babaye kaysa mga lalaki. Tinga inagaway pa ni sila iyaman. May natabo abi sa barangay Banago diri sa Bacolod nga may isa ka lalaki ginuthang sang kapwa lalaki. Allegedly karibalay sila sa babaye. Ay nano nga sitwasyon ini? Suliton ko damo kuno babae sang sa lalaki na. Prangkang istorya damo lalaki kumpara sa bayi guro. Galing iban nga lalaki naghapabahi-bahi abi. Action firing line. Ang inyo siring opinion dra i-type lang. Kaya ipadala sa 0938225517. Action Brian Morden. Action firing line. Onboard na, tob-tob las sa nuwebeng takna siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang nga gabi? Unahon ko ni karong plastaro pag may time kita nga una-unahon tagid ni ining ginaligar agaway sang babaye. Ang rason kun nga ginluthang ni lalaki ang kapwa niya nga lalaki patay
sa Barangay Banago. Ay grabe, pugakhang man ang gingamit Yagis, grabe yan Babae ha. Ay nako. Sa iban nga balita, kaso murder ginapreparar sa kapulisan sang Station 9 para ipasaka nagidbatok iya sa ato nagpatay kahapon sang grade 10 balang na estudyante sang Vima. Ito balang nagapabuang-buang Tembal ko sa inyo, di man to angit gid guro. Bisa magkinaano para himuon niya para makalusot sa mga alibis niya ang korte way nagabaton sina. Samtang mag-Iloy sa syudad sang Kawankalan, dakopya sa buy-bust operation, ti family business na nila guroya, 192,000 pesos man lang nga ginapatihan siya bo ang nakuha sa ila poder. Sa iban nga balita mga kaksyon, bagong EO ni Duterte batok iya sa ASF, makapabakod sa kampanya sang probinsya suno kay Governor Lacson. Samtang water security roadmap giga dihon sa Negros Occidental agod hindi maglala ang krisis sang tubig mga kaksyon dapat lang. And diri sa Bacolod, Mayor Bing nagpanigurado labang nga hindi makasulod ang COVID-19. Sa Bacolod rason nga ginban ang mga barko gikan sa China, Macau kag Hong Kong. Amo na yung mayor ang napangita tada kay nga akadelikado na ginsubong sa coronavirus. Daw nag-spread out na gid gani to the other countries ni matiniyon. Ay kadelikado na gid. Samtang 38 ka mga barangay sa Bacolod wala pa nakasumiter sang ila report para sa ikaduhang round sang road clearing operations. Ito krion kumunay karon balaw ang dalan diri sa may Burgos bla, lapit dira sa may circumferential road facing ka bukid sa right side. Ang footwalk dira ginapang buhuan kag ginabutangan ka poste kuno. Ang pamangkot ano ni Seneco ini o konsyudad sa Bacolod. Kay ang poste mga kaaksyon nag-obstruct sa dalan mismo, no? Sa footwalk mismo. Magambal kita footwalk ti alagyan sang tawo, hindi siya pwede makalabay sa karsada kay basi isangiton siya sa mga salakyan. Mauti mga iyasang gobyerno maning nga proyekto ho, ano ni Bacolod ini o kon Seneco ini i-check ko ni gani mo. Kay sila ya dira nagapamuho sa footwalk mismo nga hindi na makalabay ang tao abe ti mayo blay na. Action firing line. Sige lang kay i-check tani sa Seneco kon sa Bacolod para makulo kompleto tani mga kaksyon. Antes na magpalawod sa mga balita naton sa lokal, mahulohintok lang ko di gamay sa balita sa nasyonal. Pero dali gid lang kay may ginauyatan ko di subong nga sulat ho. Iya pila ka mga dokumento ini nga agin padala diri sa Action Radio Bacolod, address ini kay News Direct Rex Cantong. Pero subong nga gabi bukaron tani ining reklamo sang mga tricycle driver dira sa Handumanan batok sa Kaangay Manila nga tricycle driver. Toda versus Haptuda. Daw mo ni Black karon kay labuton tani mayara kuno sang allegations niya. May nagapinanukot dira kuno iya nga nagapakilala man nga ini sila tricycle driver. Kwan man sila, association man sila, organization anong tawag dira sa ila. Sa piyak man to may araman nga original sila kuno nga grupo. May mga sinuktanay nagagamit sa mga sala nga mga dokumento. Initaran mga allegations nga ginauyatan ta diri nakadepende ini kung paano ini mapamatud-an basta may reklamo nga ginpadala diri sa aton ining grupo sang Toda Tricycle Handumanan nga mga grupo mga kaksyon. Action firing line. Lasay 50. Sarabal ko na balikan ko karon ang mga balita sa lokal. Diri ko anay hulohintok sa mga balita iyas nasyonal ho. Ginmono talang bag-ulang kay ato balang party sa African Swine Fever kon flu mga kaksyon. Si Presidente Rodrigo Duterte ang naghimo na sa ginatawag National Task Force agod nga ma-address ining animal-borne disease mga kaksyon o kon diseases nga makasulod diri sa pungsod Pilipinas. Ining ginatawag nila nga pagkontrol sining African Swine Fever naghimo na sang tikang si Duterte nga gintas niya diri ang pila kadalagko nga mga ahensya sang gobyerno agod nga mabuligan ini nga ma-prevent o kon matapna sa mas temprano pa. May mga lugar sa Benguet na sa area sang Davao nga nagbana sa mga baboy, mga kaksyon nga posible
basi may dala ining ASF sa Davao. Nagligad to nga simana, ginmensyon ko sa inyo, ginpamatay dito masobra 2,000 ka mga baboy. Sa area sang Luzon, before, nagligad to nga mga tinuig, nagligad nga tuig, maging pamatay mga tuman na kadamo nga mga baboy, naglaom kita nga nadula na ng ASF, pero subong nagapadayon ka nagalaptay ni gali. So naghimo na sang tikang si Duterte makaksyon, kag ginhatagan sang trabaho ang Department of Agriculture, ang DILG, DNR, DTI, DUF, ang DBM, DSWD, DFA, DOTR kag ang DND mga kaksyon agod nga lantaw kag ma-check ining padayon nga pagdamo sang balatian o kung tawag nga African swine fever sa mga baboy ini. Ginalantaw ining isa ka o kung ginatawag ining National Task Force o pwede man Task Force National Risk Reduction Program, agod nga hindi na magdamo pa ang ini nga balatian. Action Firing Line. Actually, diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod, hugot na ini nga ginapatuman sang grabe gining hitabo sang ASF, nagligad nga mga binulan, mga kaaksyon. Sa iban nga balita iya, kuni si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag, nagligad nga gabi, nga ginapapili niyang publiko. Publiko, pili kamo. US nga dohimuon nga teritoryo nilang Pilipinas o kon China nga ginahimo or himuon lang kita nga probinsya. Action Firing Line. Grabe, no? Pwerte nga statement ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Suliton talang, ginapapili iya ang mga Pilipino. Pili kamo, US nga daw ginahimo teritoryo sang Amerikang Pilipinas o kon China nga himuon kita nga probinsya. Action Firing Line. Amo nang hambal ni Duterte mo, subong adlaw, gindepensahan ini sang Malacanang. Ilabi na gid kay Attorney Salvador Panelo mga kaksyon. So kay Panelo siya, mukha lang to kalokanchaw lang to yan ni Presidente Rodrigo Duterte. In short, jokes lang. jokes lang kuno to para lang ko na makayuhom-yuhom publiko Di kabalo ka naman Attorney Panelo nga ang tao subong sa Pilipinas, gamay tingki na iya isyohon, inaya mo, ilabi na nga ti Presidente sa sang pungsod Pilipinas, gamay nga tikab sang baba niya da, isyo ina gilayon. Kita mo ginisyuhan ganitong namunsyon lang to siya sa kasal sang duha ka mga reporters sa taga GMA, no? At namunsyon lang tong tao, ginisyuhan na dayon gali, ha? Doon di apirmahan ang franchise ang ABS-CBN kaya namunsyon na to sa ganit sa GMA ho. Ato lang namunsyon lang to ti inipa nga ang concern na to diri ang pungsod Pilipinas. So no, kay Panilo mga kaksyon nga hindi dapat gid patihan ato langulango lingaw-lingaw ni Presidente Rodrigo Duterte. Di palayag ni Duterte tod mo ang balya kung hindi kaya sang armadong kusog sang Pilipinas nga magtindog sang aton kaugalingon matapos nga ginbasura ni Duterte ang Visiting Forces Agreement. Anong tuyo nyo? Daw mo na blaya. Pero isa ko no ato ka general statement sang presidente, suliton ko kantsaw jokes gani. Ginambal ni Panilo dire nga ti ang engkwentro subong niya sang armadong kusogin man lang sa Pilipinas. Amo niya ang mga miyembro sang NPA, New People's Army. Mga utod taman nga mga Muslim iya nga nagakontra sa gobyerno. Hindi tanan kundi Muslim tawagin pero hindi man tanan. Kag ang mga terorista. Suno iya sang Malacanang mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Aksyon Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Maki-update kita sa corona mga kaaksyon. Action Eden, damay ginbasa katubag ulang pila na tong patay direksyon din 2,803. Correct ako inday. Salamat direksyon Eden kinga kundi daw kay napanisangud to mo. So sa sinima tiniyon mga kaaksyon, istoryahan ang natabo nga pagdamo sang infected nga mga personalidad dito iya sa South Korea. Kundi may travel ban, patuman ng gobyerno sa Pilipinas.
But ang pila ka mga airlines padayon iya nga nagabiyahe iya dito sa South Korea mag-aksyon, no? Kay suno diri sa Manila International Airport Authority, ang ginbawalan pasahero manang mo, hindi kay ang biyahe sang ila sini nga mga eroplano, dira ko na nga mga airlines sini. Ti sino ka sakay sa eroplano, ha? Kay pasahero man, damo na bla, malupad na balayahan nga wala sang pasahero. Pero padayon ang biyahe nila, sa amo na ni kakulba subong sa sitwasyon, kag mismo ganing gobyerno naghambal nga i-ban anay ang pag-travel sang mga kauturan naton or biyahe sa mga eroplano, abi. Pero sunod sila diri padayon kuno o galing ginklaro diri sang Manila International Airport Authority mga kaksyon nga kon may nagasulod diri nga mga pasahero halin sa South Korea nga mga Koreano mismo kag iban abi nga mga foreign national mga kaksyon ina ginabawal gid Manila. Pero kon Pinoy ang nagaabot diri halin sa South Korea, siyempre batunon, kag ipaidalom gilayon sa 4 kon 14 días nga quarantine para masigurado. May man nga ginklaro ini, ano? So, ang kadelikado lang isang quarantine, abi, kay may iban to nga pungsod nga after 14 days, abi, o 14 day nga quarantine sa ila, uy, nagpositive mangyapon. Ano ka sure kita man sa mo sa nga sitwasyon do ka delikado sa ring COVID ngini, no? Action firing line. So pinaka-latest dire makaksyon nga patay sa pungsod China. Ay grabe yaw. 2,803 na sa Sinimatinion. Way pa nalabot Action Eden ang 56. Dala na siya, naapid na siya, no? Ining 56 halin ini sa gwa sang China mga kaksyon. Kaangay sang Iran nga mayara sang napatay dito nga 19 na kabilog sa Iran. Sa South Korea 12 iya, sa Italy 12 man, Japan may 7, Hong Kong may 2, ang France isa, sa Taiwan isa, kag sa Pilipinas may ara man sang isa mga kaksyon. So gin plus ini siya dito, naglabot na sa 2,803 ang nagkalamatay as of pila na ka days 29 or butaraton na isa ka bulan kag 29 ka adlaw or 28 ka adlaw ang nakaligan. Grabe, lapit 2 ka bulan pa lang 2,803 mga kaksyon na ang nagkalamatay. Sus Ginoo Lord. Pauntatan ni palihog ining virus nga ini. Action firing line. Kay kaluluoy gidya, no, sa mga kauturan naton dito sa pungsod China. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ti grabing pangpanghanda sa aton sa nga gobyerno. Nagligad to nga gabi atong sakay bala sa Diamond Princess to bala nga cruise ship bala. Mga 450 plus nga nag-abot diri sa aton subong gina-quarantine to sila sa May Tarlac mga kaksyon sa Athlete Village iya para masigurado nga wala sila sang may ginabat siya gidya. Kag okay, tamo na ang sitwasyon mga kaksyon, ano? Sining nasambit iya nga coronavirus. Let us pray mga kaksyon nga ini ang ma-stop na. Kaya hindi man ang pungsod China subong ang problema, kundi may masobra na 20 ka mga kapungsuran nga may ara na sa ginatawag nga COVID-19 o kon coronavirus disease mga kaksyon sa sini nga mga tinion. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, diri kita, ariyo, ini nga mga tawo nga mga public officials naton nagaproblema na ang pungsod Pilipinas ang African swine fever nga ini nga balatian sa mga baboy naton. Nagaproblema na ang Pilipinas sa ining COVID nga ini o kon coronavirus disease 19, pero ang ilaya puder kag interes gapon ang ginahuna-huna. Action firing line. Ini nga mga public officials naton pinangbuto man ni sila mo, no? Pinangbuto pwede man sila naton pang ikritisar ga pangakigan man. Action firing line. Kay nga ang katabo karon sa kamera nagahabuyanay sa mga matigdas nga mga tinaga ang duha ka mga may mga interes nga nagpungko subong gani isang House Speaker sa Congress sa kamera ho nga si House Representative nga amo si Alan Peter Cayetano magkaksyon kag si Marinduque Representative nga mo si Lord Alan Velasco. Ining duha nga ini
Kag ining si Cayetano gid do kabalo maghimo-himo istorya kag tumo-tumo gid la. Suliton ko kadako sa problema sa Pilipinas. Anaga pala uli diri nga mga OFWs naton nga wala na sang trabaho bangod sang COVID-19. Ang mga wala nakabalik dito sa iban nga mga pungsod agud magtrabaho bangod sining COVID-19. Amo ni mga problema di ESF, COVID-19 kag iban pa may Taal volcano pakita nga wala pagyapon matapos kun anong sitwasyon to kay nagabuga man sa gyapon sang aso. Way pa gani mahuman ang rehabilitation kag inunto ko naka-start na dito sa Marawi mga kaaksyon. May Yolanda victims pakita nga subong nagauyango mangyapon ang aton sini mga kauturan to nga biktima sining Yolanda. Action firing line. Pero ring duwa subongo nagabinaisay bangod sa personal ilang nga mga intereses. Oh. Kaya nga man, kumadumduman nyo kahapon, si Cayetano nagpasibangod nga kuno may ara sang luyag nga magpatalsik sa iya bilang House Speaker dira sa Kamara, ginagamit ang national budget kag ABS-CBN franchise nga isyo. Kag hinanot niya gid diri nga ang nagahimo kuno sang tikang agod nga patalsikon siya sa pwesto, amo iya si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga amo manigani ang nagpaiway nga ang nagtunga or gintunga ang ila sini pagpangalagad bilang House Speaker dira sa Kamara kay duwa ni sila nagahara-hara pagkatapos atong election last year. Action firing line. Or sa 2018 nga eleksyon, nagahara-hara ni sila nga duha tingin istorya sila ni Presidente Rodrigo Duterte nga tunga lang kamo, hindi nyo lang anay pagikunanuda o tisubong, sila nga duha nagasinabtanay. Action firing line. Hambal diri ni Cayetano ho, siya si Velasco, nakabato na ko sang report, nga may 20 tanan ka mga kongresista, nga ginistorya niya, kag pabulig siya kung paano ikudita si Cayetano, suno siya, sa kung paano kung nadi patalsikon kag palayason bilang House Speaker, kag ining 20 ka mga kongresista nga ini, suno kay Cayetano ha, ginpangakuan niya sang chairmanship kung makahalin na ginman si Cayetano sa iya sini nga pwesto. Action firing line. Grabe, kag may mga budget pa kuno. Ina-allegation ni Cayetano kay Velasco ha. So, ang panawagan gani ni Cayetano subong sini mga kongresista nga ara sa poder sa paghalalin kamudanay sa chairmanship nga ginauyatan nyo. Kung si Velasco niya ang nagapungko, balalik ka mo. Oh, sadya subong sa Kamara, no? Action firing line. Ang sabat diri ni Velasco makaksyon, nagwa man siya kag nagpalayag. Sa daway gid sang kamatuuran ina nga mga ginawakal ni Cayetano sa mga plano nga mga kudita nga gingamit ang national budget nga isyo kag ABS-CBN, hambali Velasco wala gid ina sang kamatuuran. Action firing line. Siya inagoro ginhimo man nga istorya kung sino nagapalapta sini agod mag-divide ang kongreso, mga kongresista rather mga kaksyon kag himo-himo gid lamang para sa kaugalingon nila nga interes. Action firing line. O, para madiskarel gid lang kuno ang legislative agenda ni Presidente Rodrigo Duterte. May mga kongresista kita diri sa Negros Occidental Bacolod gina-try naton kung tinay mag-contact medyo alang-alang posible guro. Kaya iban daw ay nag-aalalandar ang ilang silipuno mga kakse. Kaya mamangkot na tanay kung kumusta na da ang inyong kamarada. O, daw masadya pa kamuya sang binangigay kung pwesto ang paghahambalan pero ang kinahanglanon sa pumuluyo, iya, daw ginapawalaan nyo lang. Action Brian Morden. Action firing line. Amo ning manamit nga mga tawo kagin botos publiko para magserbisyo ang ilaya do mga artista ilaya matulo chismis among ilaya. Action firing line. Bagay na sila guro himo ang teleserye iya nga kutso-kutso sa Kongreso sa Kamara. Para malingaw pag ginis. La 7:05 Action Radio Philippine Standard Time. Diralan tasta sa balita nasyonal. Kay kabalo kita nga sa balita nasyonal, ang iban to doon digid man masyado dalag ko. No? Diri lang kita sa mga da makapatindog, balahibo, kag makapasingke. Kag daw kanami pangusi nga mga balita. Action firing line. Sige. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Unahon ko lang niho. Kay ining sulat mga kaksyon, ginpadala diri sa Action Radio Bacolod. Sang isa ka grupo sa mga nagabiyahe sang tricycle. That ang ining association kuno gintukod 1997. Diri na lang kuya sa pinakapunta kay based diri sa ila sining sulat nga ginpadala sa aton kung basahon ko ni Abi malawig-lawig no.
Pero pwede man guro, la city size mo man lang. Ariyo, ang iya sining nabutang diri sa iya sining sulat mga kaksyon, halin ini sa TUDA or Tricycle Operators and Drivers Association of Handumanan Incorporated. Monitor subong taga-Handumanan, gin mo, no? Second floor, 5 de Noviembre, Building, Purok Housing, Barangay Handumanan, Bacolod City, 6100 mga kaksyon. Now, ang address diri DYE si Action Radio Bacolod. Sa ngalan sang TUDA Tricycle Handumanan, kami nga mga opisyalis nagarepresentar bilang tingog sang kabugusan nga katapuan sang 360 ka mga lehitimo nga miyembro. 360 ka lehitimo nga miyembro. Nakasulat na kami sa SEC mga kaksyon sa Iloilo, sa BIR Bacolod, Bacolod City Police Office, LGU Bacolod, Barangay Council sang Handumanan, kag amon man napahibalo ang Police Station number 10 sa nagluntad iya nga extortion kag pagpatalang. Grabe nga allegation ya, extortion na. Kag pagpatalang, misrepresentation sa mga pumuluyo. Apang tubtob subong, wala sang action ang mga line nga mga agencies, LGU kag Barangay Council. Wala kono sang action ang mga ahinsya nga ginpangmunota kag ang Barangay Council mismo sang Barangay Handumanan. 1997 sang gintukod ang asosasyon kag hilway ini nga naga-report sa SEC kada tuig. Naga-update sa ila BIR nga payment kag yearly kuno nga naga-secure sang mayor's permit to operate para sa legalidad kapag patuman sang polisiya sang gobyerno nasyonal kag lokal man upod na ang pagpatuman sang city kag barangay ordinance. Isa sang amon problema ang pagtuhaw sa mga impostor. Grabe, no? Gina-extortion, ha? Subong impostor na naman. Nga nagapakilala nga mga opisyalis man sang among nga asosasyon. Kag likom nga nagapangulikta sang kwarta gamit ang amon ngalan. Sa subong mayara na sila sang masobra 21 ka individual nga nakolektahan sang hindi magnubo sang tag 1,500 kada isa. Uy, grabe dako glini. 1,500 kada isa, ha? Di ka mag-21 na tiba kwarta man ina. Action firing line. Ini allegation, ha? Klarohon ta lang. Hindi pa palipod sa bugos nga barangay nga may mga items sila nga nakuha sa duli kuno paagi sa sala nga information nga ang ila kuno asosasyon HAPTUDA ang nagaluntad sa Handumanan kag magalawig na or malawig na nga naga-operate o kung naga-operar. Gani upod sa amon ngalan kag contact number kami ang nagaayo sa inyo sang bulig para matadlong na ang pagpaisog-isog sang grupo ni Giovanni Vista kag Rodelio Agno sang HAPTUDA. Upod siri nga mga datos nga amon nakuha bilang pamatuod sang amon reklamo. Action firing line. Ang ginatumod nila diri nga nagapaisog-isog mga kaaksyon according sa ginatamdan ko nga sulat nga ginpadala diri sa Action Radio Bacolod. Address ini kay News Direct Rex Cantong. Amo si Giovanni Vista kag Rodelio Agno. Base nagamonitor ining duha karon na we are open sang amon sining linya sa 4343861, no? Kaya pwede ka mo katawag or pwede man ka mo kakadto ganidi kay until 9 pa man kita, no? Kaya ang allegations nga ini natuhoy sa kay Giovanni Vista kag Rodelio Agno mga kaaksyon. Ang mga allegations against sa inyo, extortion kag impostor. Action firing line. Pagpatalang kag misrepresentation kuno. Bag kasakit ini nga mga nga mga allegation batok sining duha mga kaaksyon. Action firing line. Now, diri sa likod, sining papel nga ginauyatan ko kamakitaan sa mga viewers na tundira, no? May ara diri sang ginpadala nga dokumento nga resibo nga ginpirmahan. Pagkatapos, pirmado ini, ang resibo may ngalan nga Handumanan Proper Tricycle Operators and Drivers Association, HAPTUDA, Vice Versa Incorporated. Ini nga resibo, ha? Pero kung basihan ta ang dahol nga documents mga kaaksyon, ang nabutang sa babaw, TUDA, Tricycle Operators and Drivers Association of Handumanan Incorporated,
ti sinong original sina dire. Action firing line. Amo ning klaroho naton kay ang resibo haptuda, ang dokumento tuda. Oh, sino giblang ka plastar sina tinido duwa iniho nagapanukot sang balor nga 500 pesos. Guro kada sukot ni 500. May ari man isang 1,500 gidya nang bayad sa isa ka driver nga ini. The same ha. Ang resibo handumanan Proper Tricycle Operators and Drivers Association haptuda vice versa Inc. Pero ang dokumento nga nabutang diri iya katuda mga kaksyon. For more information regarding sini ara sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya Sir Jigo Malakad sa Ondok. Sir, good evening. Action Bra, good evening. Good evening sa atong mga listener, labi na gid sa mga tricycle driver naton sa Andumanan. I understand naka-monitor ka guro sa pagbasa ko sa kaundan sang isa ka short bond paper nga sulat nyo dirigin padala sa Aksyon Radio Bacolod. But ano pa gid ang iban, sir, kag pwede mo i-share sa mga gabi angot sining reklamo sining TODA nga ini. Anyways, una sir, anong imo sining participation sa TODA? Actually, kay nagligan no 2015 tungod tawhay na siya halin sa pagtukod sina daw mga almost 17 years na nga ginpatawhay ko na. 2015 do nagkinagamo sila during the time of Kapitan PB Legaspi. So gitry ko nga balikan para ma-resolve ang problema. Sining uli lang natalupang namon nga ang original nga gintukod namon ginpapanas nila dito sa Iloilo. O dason ang amon nga ginabayran sa BIR, gin-erase nila. So nakuha namon tanan nga mga dokumento. And then lately, nabalaan namon nga ang ginbulos nila nga ngalan nga haptuda, kuanan na nila, ginpangutangan mula sa duli, sa mga gamit, bisubong amon ng kontrobersyal. Gingamit ang haptuda nga ngalan para makapangutang daw mo sila, sir. Oo, nag-create sila bagong ngalan. So wala man na yung problema kay ilan na yung representation. Ang natabo sila, nakita namon nga almost 2 years nga wala maliquidate ang almost mga 149,000. So reklamo mga membro nga jig baliki man kami di San Dumanan may problemado na kami kayo. So ginbalikan na naton and then damo kita na diskubrihan. That's why nagpatawag kita sang eleksyon daw mga 3 kasaksisid gintawit ni sanigid naton sa barangay. Kag mismo ang local government unit gin-inform naton para mangin transparent siya. So nakita nga kadamo sa problema, sining ulihi lang kay hindi gali mabato ng ilang haptuda sa syudad. Pero nakakuha na sila kwarta dito sa Duli, kag may mga project na nabi sila. Ginkuha ang ngalan nga tuda likon sa amon ibalo ang haptuda gina-issue nila nga resibo. Pero ang ginabato nila nagapamaton sila tag 2005, tag 15. No ginakuan ba nila misrepresent nga amo na yung resibo nyo anay haptuda lang apro issue namon para makapasar ka mo to sa syudad nga makakuha ka mo sa NTOP tudang yatag namon so may mga list of officers man sila kasi mapatigid ang tao kaya ang ilang opisina ara mismo sa barangay yun mapatigid ang tao ito mo na naintuan pero sir I'm sorry ining haptuda sir may mga miyembro ni sila sino mga miyembro nila sini may i-separate ang miyembro nila sa TODA or anong sitwasyon? Separado git kay issue man sila resibo. Dahil tungod ang natabo sila wala sila makapasar sa syudad. Kaya daw naghinaway na to sa city council ang pagkatapos ng barangay council diri daw ginhabuyan nila bad word. So mga wala sila gin-grant. So para makalusot sila subong nga tuig, likom sa amon ibalo, ang amon niya gali ang ngalan mo ginadala nila. So may mga duplication tingala kami nga kagwa niyang tuda nga sticker, kag tuda nga certification. So wala man kami sina ka issue that's why gintawagan namon ang BCPO nga mag-imbestigar ang BIR, ang LGU, ang barangay. So na-discoveryan na siling nila i-istoryahan sila ko almost 15 days na managuan month na gani nga problema. Hindi pwede nga may duplication action ba kay kung may 001 sa amon may 001 man sa ila may generate da karon o kung may nadagdagan bata o kung may nadulaan cellphone sino nga accountable sila kay may mga duplication ng aton nga number kay ngalan sa aton nga association. That's why gipaabot naton dira kay wala action ng aton nga barangay dason ga pabungol na gid lang ang barangay council sa lingkod Mayo guro dira ipaabot sa action
radio para matawagan sila. And proper sabto nila sa kanginan. Kung nga natuntuan ng gobyerno lokal, ginagamit ang logo sa siyudad. And ang barangay, nag-issue man sa barangay business clearance. In sa uli, sila nila bawion. Sila naman, dapat bawion as soon as possible kay misrepresentation na. Ang tama na ka problema sa pasahero naton kung may mga madagdag, mabuguan, madulaan. So, amon malanagurong amon punto action by. Kami gabayad kami sa BIR, gabayad kami business permit, gabayad kami sa Iloilo. Sila ya karon makaon ng iya sa pinangabudlayan di sa mga grupo namon, sigariya ka aton board. Okay, may nabutang diri nga mayara kamo sa 360 ka mga lehitimo nga miyembro. Wala ini sa 360 sir, wala sila sang labot diri. Wala na sila labot. Pero sining January lang, ang ila almost, I think 32, mga 32 na ila membro, nagsalaylo din sa amon kay nag-eleksyon kita sa December kada ang parapol na to, mga 10 sacks nga bugas, may mga TV, may mga appliances, and ara si kagawad, ginpati nato mga kagawad, kay si kapitan ginpambal naton, gin-invite nato ng ilyo para bala nami bala kag credible siya, kag formal nga Christmas party kag eleksyon. So nagpabutan kita sa mga tarpaulin kay gina-welcome naton kung kada sino tong may mga problema para masitol naton lang kalaway nga gilinaway. So wala man sila magpalalapit, subong nga January, nakibot kami nga may mga lain nga sticker kag lain nga certification. Okay. So ining ginapanukot nila nga alleged diri sa report nyo or sulat nyo 1.5, wala ni sila panukot sa 360 yang nga miyembro kundi nga ila man nanto nga 32 kabilog sir damo sina. Ang ila lang ginasukot nila pero nagsaylo na nasubong sa amon ang ginisyuan nila resibo kay natingalang miyembro nga ang haptuda ang BIR nga resibo. Tuda ang certification nga i-issue mo. Tapos may logo pa ang LGU. Yung LGU hindi niya pwede butangan mo yung logo nga sa syudad. Kay questionon ka na sa syudad. Kay private entity kay mo yan. Mayo kung barangay council ka. Okay, so in short, ini sila sir, ang haptuda, hindi ni sila lehitimo dira nga mga asosasyon sa tricycle. Amo na klaro naton sa mga gabi. Hindi gid. Kaya ang pumilit ganin nato Action Bray. 3 ka bisis nga hindi ka makaboto, automatically erase ka na mo. So nga amon diri may annual dues na nga ginabayaran ang membro kada tuig, gabayad kami BIR, business permit, kag report kita sa Iloilo sa aton nga master list. So kung 3 ka tuig nga wala ka sa lista, ginapatawag na siya after 4 years kay para may balwit kag ma-validate ang iyang ngalan prote tungod nga ginlapak-lapak nila kag induplaan ang mga ngalan sa sticker namon. So wala na namon sila gin-recognize. Pero lately nakita namon nga nagpatapik naman sila sa bago nga ngalan. Okay. May nakitaan ko din nga mo ning certification bla. Ang certification diri ang pinaka-heading nyo diri TUDA, amo ning ka Tricycle Operators and Drivers Association of Handumanan Inc. AB. Pero may resibo diri na apid nung Sir Jeg nga akwan ini, iya naman niya ka HAPTUDA. Paano ni natabo man? Ang problema na action tayo, nagtawad na lang heading nilang ila opisina sa barangay team. Mismo ang barangay, di gintunto mong barangay. And ako nakatawi ko to sa legal department sa BIR. So, makandak sila sang investigation kay pwede na nila kuno ang ila to term do ipa-CIDG. Sabihin ko, obvious na kayo, dapat katulong na ding duwa kang grupo kag isitol. Kay no na yan sa Handumanan nga ang haptuda, kilala na yung asosasyon under sa leadership ni PB Legaspi. In may kaso na yung pending dito sa duli kag hindi na yung magtandog sa merito sang kaso kay separado na yan para hindi matada ma-contempt. Ang ato issue nga ang haptuda ang imo resibo sa BIR. Ang ina-issue mo yung certification tuda. Kagkabalo kagad may tuda dari nga almost 360 ka membro. Kag gina-recognize na isang barangay, palangga na sa barangay, palangga na ni Mayor kay dito kami na yung taking mismo sa local government unit. So ilikuman mo yung tao sa Handumanan. So ako na nagurak sa Bray. Yes. Ay ning certification sir ginagamit ni subong sa miyembro nyo nga pamatuod nga ti miyembro sila sang TUDA pero may ang panukot di haptuda amo na sir. Oo, kaya nga ato certification Action Bray namin niya nga ato ng certification ang letterhead ta. May BIR, may proper nga opisina, may SEC registration, may business permit, may business plate. Kag kumpleto na yung address kag ara iya may opisina kita nga formal. Ara na sa amon dira makitaan mo man sa letterhead namon. Kay para bla transparent kag hindi ta pagtuntuon ang pumuluyo diri. Ngado may ginalikuman kita nga kung makwestiyonan na gani, mga sigla sila yati
naglikat pati ang paisog-isog nila din nga nagabit sila yan 16 kung nadlaw subong niya gobyerno na niya ni Duterte madok man kami sa ila pero hindi kami madok manugit sa gobyerno ila binagin sa radyo action right Kasak kabudlay man sila. Anyways, the last thing ining 32 nga ini nga ang iba nagsaylo naman sa inyo. Sa nagligad nga biyahe gini sila galayang nga ini sila mga bugos kay wala sang kumpleto nga mga permiso ini. yes until now gapamaton sila mga bago di damo pag ginto ana luoy na kami action right namin gila kung makakanto ding patrol ni boss mga 1 PM ito puno namon ng amon membro nga mga almost 300 plus mga 1 PM dito sa barangay hall para at least makita anta lang matutuod kag hindi lang magdrama-drama sa kanina kay bilog ni bala nga Pilipinas ang nagapamati via internet kag bilog ni nga kalibutan mo budlay mo yan sa black zone kay gapamuno ko sa transport industry no Yes. Sige. Sir Jake, salamat kay Sinimaterion gahulat man si Barangay Kagawad Zinaida Canto. Na-check na mo si Sinimaterion siguro naman to siya pa-interview sa Nisaton. Sir Jake, salamat may gabi. yes may gabi action right thank you again thank you sa mga listener kag hindi maglain ng buot kung ano na mga statement karon may gabi Yes. sa nami Yes. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Seryoso ini nga mga akusasyon kag ini balang matawag kita nga kon hindi man lang sigurado ang tricycle nga nasakyan mo wala sang piho nga may ara sang permiso halin sa syudad sa gobyerno kag maaksidente abi mamroblema kamo sini. Kag ko nagabiyahe ini sila nga hindi malang kompleto nga way ni sila pinangdakop dira sa barangay Hindumanan man. Basi naga-monitor man subong ang Bacolod Traffic Authority kag makapamasyar ni sila didto kag makapatigayon sang checkpoint abi para mausisaan man kung ano kalihitimo ning ila sini nga mga ginauyatan nga mga dokumento kay ga-travel ni sila nagabiyahe ni sila ginasakyan sang pasahero basi bang problema ni plakad lang. Aksyon Firing Line. Ang aton sinisubong niya mga allegations niya ang ginauyatan naton kag interview naton kay Sir Jigo Malakad nga mo ang nagdalaman sa sining issue mga ka-action. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Barangay Kagawad Zinaida Canto. Ma'am, good evening. Good evening, sir. Si Action Brian Morden. Live ikaw sa Action Firing Line sa Action Radio Bacolod, ma'am. Okay, sir. Okay lang. Oo. Sige. Yes, ma'am. Ma'am, una-una, anong may ideya ka sining problema karon sang toda kag haptoda dira sa anyways ang kuton ta kauna gali ma'am ang haptoda may ideya ka sini? Ang haptuda, sir? Oo. Sir, yung mga tuda members man na sila, sir. Amon siyang natabo with, as far as I know, some 2016, doon ginamo na sila. Asa nga daw sila ni Diego, doon walk out sila sa ila, ito nga doon Central Assembly. So, sang October, may ginakaptan ko din na dokumento. Sang 2015, gin-change na nila, gin-pa-drop na nila ang ngalan sang tuda. Tuda, balikan dumanan magsilingan, Tricycle Operators and Drivers Association, no? Hamang tuda. Tada mo na siya. Ma'am, dali lang gid. Mamanawag kami biliwat bi ma'am. Kay daw ga utod-utod kita kanugon sa imong explanation nga daw ga kwan kita nagauntat-untat. Balikan ta lang si Barangay Kagawad Canto sang Barangay Handumanan. Siya ning nagaoyat sang Committee on Transportation, no? Kanugon abi nga nagautot-utot, nagautod-utod abi klarohon naton kay para maisa naton ka shoot. Action Firing Line. Okay, salamat gid no sa mga naga-monitor subong sa Handumanan kanamo sa naga-feedback sa aton diri nga sang kano nga cellphone no. Ari isa ka text sa balya, salamat Action Bry kay kami nga mga lehitimo nga mga driver hindi pa makakuha pasahero sang sa hindi lehitimo. O imagine mo na. We have again Kagawad. Hello ma'am. Hello, sir. May gabi ba? Okay na gini no. So ano to mamang imong story kay na? So amo to siya, sir, sang natabo sang 2015 nga daw naginamo sila. Second drop na sang grupo nila ni Bani Vista ang ginpa-drop nila sa SIC, no, sa Iloilo. Kaya nila ang ngalan sang tuda sa Handumanan Mansilingan Tricycle Operators and Drivers Association. Okay. Or naman tuda incorporated in short. So, it so happen, ginpetisyonan sila sa taga Mansilingan. So, wala to, gin-change naman nila to haptuda.
Okay. Gising sila sa Handumanan Proper Tricycle Operators and Drivers Association sa June 1, 2015. Okay. So, galing ang problema, sir, kay ng series of hearings ang ginheld naman dito sa may sanggunian, wala bala sila, sir, sa ating City Ordinance 650. So, Ang haptuda, wala. wala man ang haptuda, wala. Okay. Kaya change sila ang hamantuda to haptuda. Okay. So, nag-hearing kami dito, ay ilang ngalan, wala dito, kay duwa lang to, sa 650, duwa lang to ka-asosasyon, ang gina-acknowledge ang syudad. Ano to? Ang tuda, ang tuda, kag ang Brituda, formerly Brituda, pero subong Hutuda na nga under sa kay Mr. Caraballo. Okay. So, hello, sir? Yeah, go ahead, ma'am. So, amo na dito, pag hearing namon, nga daw nagdamo man to gani sa mga istorya, nagkuhan nga daw hindi manami sa amon nga hearing. So, until sa time na nagkuhan abi sa mga additional nga units na naghatag kami ang barangay mismo, naghatag kami pang certification sa original, nga tagahambal, gid ko mo, nga ang gina-acknowledge sa barangay, na legitimate kag legal na TUDA Association, amo lang kay under sa kay Mr. Diego Malacad. Amo ning tuda na. Oo, bali TUDA So, na siya, Tricycle Operators and Drivers Association of Okay. Handumanan, under na sa kay Mr. Diego Malacad. Okay, so dahil lang ma'am ha. So 2015 pa lang ang haptuda nga ini wala na ni. Kay why man na-recognize kini isang city. Wala. Oh, Pero, but- registered sila sa SIC. Pero ang ginadala nila, TUDA, kay tungod nga hindi kasunod ang HAP-TUDA nga ngalan sa city, kay tungod nga wala sila ngalan sa City Ordinance 650. Okay, rehistro lang sila sa SEC-IA pero sa syudad ya wala. Pero ano nag-existe sila gyapon despite nga may kulang ang dokumento nila. Oo. So, para maka-avail sila sa registration upon sa mayor's permit, Aha. nagamit nila illegally ang TUDA. So, Kaya ikaw- malilag kung sakon mong So ikaw mismo ma'am aminado kakagawad nga illegally gina-use nila ang name sang tuda and ginadala man nila ang haptuda. o HAP-TUDA ginadala nila ang asosasyon, pero ginagamit nila ang TUDA, yaya nga mga lansang TUDA para makaregister sila. So- Ang natabo na siya mo ni Bisero, nakibot man ko gani, kung nga nakalusot sila. Oy. Kaya amon na sada mo, na sa amon dito nga pag-istoryahan, ay gintagaan man sila tuod sa additional number of units ng tricycle. Aha. Pero coordinate sila, yaya, sa legitimate na TUDA. Aha. Kaya mo sa tani mo, kung nag-submit lang sila sa ila kaugalingon, under yan sa umbrella, sa original na TUDA, o kung legitimate na TUDA, huwag kita na yung sir problema. Galing kaya ang nagtabo, nag-rectal sila ya kay Kapitan Danoy. Kaya tapos si Kapitan Danoy, kaya gingamit man nila ang TUDA. Si Kapitan Danoy, nagpirma man nga supposed to be dapat tani, nga kung sa ako ng sir ha, bilang chairman committee Yes. sa transportation, wala man ko nag-question Aha. sang ano ni Kapitan Danoy, sang iya nga decision, kiti Kapitan, ginarespeto man na siya namon. Yes. O galing kiti, binakita kami, nga dapat tani, si antes sa nagperma, kay kabalo mo na sikap sang tanan nga kwantigat the report na kami na sa iya, tapos hearing dito sa syudad, nga dapat tani, Yun to na, nanay. antes sa nagperma, tani ginpakadtuya anay sa legitimate na asosasyon na TUDA, Aha. ang membro sang HAP-TUDA nga ato, kasi siyempre, pamembro gito sila, sir, paano sila tawgon na legitimate kag legal na Okay. membro sa asosasyon sang TUDA, kaya wala ganito sila, hindi sila membro. So paano nag-exister ini sila ma'am kay ikaw mismo may ideya ka man nga illegally nag-operate sila use the haptuda and tuda nga mga associations anong tikang ginhimo nyo sa barangay? Bali sa'yo mo ni siya, ginpa-agenda ko na sila sang last, first bala namon nga agenda sang 4 or sang 11. Nag-appear na to sila, sir, kag si Mr. Agno mismo, nagkadto na to siya sa amon, sa stasyon. Aha. Kag grabe pagid saya ya, grabe gid saya. May ara gid saya grupo, yang gid saya kag ginakling na gid siya nga TUDA. Sa paano naglagsay paano kaya nagtuda? Kaya wala gani ka mo tungalan sa Abi- legitimate na TUDA association. Sabi ko haptuda na sila nagtuda naman sila liwat.
Walang tuda naman din pa-drop nila ang ngalan, nagamang tuda, naghap tuda, tapos tuda, magyapon sila nagbalik. Pero illegal na gid na yan, sir. Illegal na gid na sila ya. Okay. Nagam. So sa pagkakita nyo, ma'am, nga illegal sila, why ka mo nag-request man lang from bitaw or ano nga sitwasyon nga i-apprehend ini sila kay illegally nag-operate sila? Amo sa gani, sir. Sige, Kundi sige. After na to sang amon na hearing, naging-invite namon sila. Kami yung daan, ti si kapitan, ginaiga desisyon. Ti kapitan, sa mo, ti siya ga desisyon. Gin ko naman to si Mr. Agno, nga may istoryahanay. Sila, wala na kami yakabalo, basta mag-desisyon ako yung sang akon. Basta awayan ako ni kapitan, kiti kapitan, siya kadawad lang ko. Pero kung may diretsyo ka man lang, yun ka man ni kapitan, lain na nga istorya karon. Kaya amon sir, na tisibri tanan-tanan na sir, gina-open up man na namon kay kapitan. Amon at mo lang tungatan nga wala gid ko ya kabalo. Nga maya si kapitan sang illegal na nga gagamit sang tuda, nagpirma si kapitan para magkuha sa ilang nga permit. Okay man na kay renewal, sir. Galing kay gamit ang tuda. Okay. So, ang natabo subong, may mga allegations diri nga si Giovanni Vista kag Rodilio Agno, amo ning duha ka persona nga ginatumo diri. May ano nga nung tikang, may ideya ka na ning nga nagapinanukot sila 1.5 sa mga miyembro nila gamit iya ang resibo nga haptuda pero may ari pagid sa certificate diri nga tuda ang nabutang ang logo City Bacolod. Anong tikang ginhimo sa barangay sini kido karong manikon tanawon tagid? Oo, gani, sir, mo pa na sa, amo na siya gani, sir, ang amo, naging cluster dito, naging patawag na sa session, nga dapat, ginaayo lang gid na iya, ang grupo ni Agno, paidalong sila sa umbrella, sang tuda nga legitimate, hindi gid sila ya, hindi sila daya, kay grupo sila ko na yan, ako na din na makatong ako nga grupo, mga muna, kay gusto din may grupo, isang kaptan, tanong grupo mo ya, hasta na lang nga do kalain, nabalatan, nga mag-ara ka mo sa session, kang magkano, kay ti grabe, gid si Agno. Okay, sige. Given na ni Madam Kagawad, king oras to, ginalagas ta lang, nga wala gid sila abi nagpati sa inyo, nga nagpatigay naman kamo sang public hearing gani, or ano nga diskusyon sa inyo sining nga session dira. After sa to nga wala ginagilisugot ini way kamo nagpadangat sa Committee on Transportation diri sa Bacolod abi kay Councilor Dindo Ramos agod nga ma-address ining problema nyo da sa dumanan? Hindi kasi kagakatuman da sila ni ang secretary sang tuda si Milorina Sasig. Ginabalik man nga ibalik sa barangay. Actually may ara na ko nga ginhimo nga sulat address man kay Councilor asta naga sa City Liga asta sa Bitaw. Then pang ko na sa proper nga venue, sir, sa discuss ko pa na siya sa sa session namin, sa inyo na March. So, okay, di ba naghambal ka nga daway nyo ginahusayan da? Kundi sulat ka da, recommendation, nga ti councilor, hindi sila magpati sa amon diri, muni mo na, ikaw ning makabulig sa amon di. Oo, amo ginawa na sir, kaya ara, nasa na-prepare ko na natin, pasulod ko na sa agenda namin, sa first session namin sa March. So, tiway ka mo sang pagban anay, sining mga ining sobra 30 ni sila sa idalom sang haptuda nga nagabiyahe da subong nga basi wala ni sang kompleto nga mga permits ang ila sini nga pagbiyahe madisgrasya sila makaproblema sila mga pasahero nam maginhimo nyo na ni Abali sir, actually legal man na sila no nagpa-resto tanan yung process man na nila o galing lang ang gingamit nila ya ang tuda illegally gingamit nila. Okay, may mga permits sila ang ginakaugtan ang diri sang tuda nga nagamit ngalan nila nga hindi sila miyembro. Tapos, illegal gyapon eh. Illegal gyapon eh. bisa nang iya, sir, nga SEC registration, iya na niya sang tuda. Gingamit nila. Ang SEC registration number, kuan sila, ginagamit nila iya sang tuda. Tapos, wala na sila sa opisina, diya sa barangay, hulya, wala na niya. Wala na sila sa opisina. Bisa nang iya, yung mga sulat na wala na yan letterhead, kung ano na yan, wala na niya. Ay, titingala ko man gani nga nabutang, di gani, iya ka barangay, iya ka syudad sa Bacolod ang logo nga nakitaan ko di. Nga ginbutang nila sa toda man mismo nga letterhead ng heading nila. Oo, pero ang ila sila nga BIR reset iya hap toda no butang. Pero ang number sa ila nga SEC registration na daya yan ay katuda gid sir. Ay nagsalalamo no. Ti paano ni naaprubahan sang BIR man? Bali ang ano sina sir, ang sa BIR, at siyempre kaya gamit nilang tuda, kagapas ipani sila nga tuda sila. Actually nga hindi sila yung tuda. Bisa ko nako palang tawon di, gingamit nilang tuda,
haptuda. Kalayo sa diferensya, di ba? Oo. May dokumento ko dito, may dokumento ko diya sa nga ginakaptan nga sang dito kami sa may sa sanggunian na nagahiring kami to gusto nila bawion hindi ko yung paghihatag kaya ako na ni ginatag yun na ni sa akon niya so ako na ni dokumento. Aha. Sige. Ma'am, buwas kuno 1 PM may ara kamo sang ano da may ara kamo sang dialogo dira buwas 1 PM. Wala ko sir na inform base ko na ako yung kay available na lang ko yung sir anytime. Aha. Sige, i-update kami busy mi ma'am sini boss kiti ikaw mismo daw nag-hands up ka naman sa ila kay before daw ay mas lang mati sa imo ang himo mo subong daw recommendation na lang ni kay councilor. So haton tanay ko nanong recognize ni councilor Dindo Ramos ining reklamo dira sa handumanan nga mga tricycle nga ini. Tapos tani sir na okay na gid lang na siya tani mo wala na gid lang na problema ya kung submissive lang sila balatan sa legitimate nga to galing kat hindi ja agid siya. Daw gahi jud ka din sila dapat paidalom lang sila no way gid problema likwan ang biyahe nila normal pa no hindi pagaliko dalan nila. Oo, na sir. Galing kay tiluyag ko man ipamatian si Agno kag si Vista kung ano man ang ilang side diri ni man takatag conclusion diri nga sa sining mga allegations sining sulat nga ari di subong sakon and halindra sa imo. Ikaw binong panawagan mo kay kapitan daw may himubunuot kato kay nga nagpirma lang dapat ginistoryaan ay nga digli amo. Actually, man na siya nakiboti ko gani kay siyempre grabe man ang respeto sa mga taga-tuda sa amon sa barangay council labi na gid sa amon kapitan. Galing amo lang to nga time nga nakibot kami nga nakalusot sila kasi sa amon dito nga hearing ang renewal okay gina nga rikta kay kapitan ipermahan pero sa sitwasyon na paano mo nagtawhay na tani kung wala na sa tabo nga antes tani nagperma din pa kuanay sa legitimate na tuda. Aha. Sige, ma'am. Aha. Salamat sa mga time. Manawag kami liwat dira ko ng update sini para ma-hitso tariya kay hindi naman ta gusto ng ining haptuda nga ini nga ginareklamo karon da nga madula di sila da kay tiga pangabuhi man ni sila mo. Ang lagas diri sa Action Radio Bacolod because nga ang salig ginpalabot diri sa amon ang reklamo ibuligan tali nga paano ni tadlunganay ining isa ka grupo dira o kon duha ka grupo sa isa na lang ka grupo pero way na problema kagawad ma'am. Amo man na sa tani siya man ako na ginaayo. Kay siyempre ginagamit naman lang nila ang tuda dapat be submissive to legitimate na tuda association. Wala gina problema para magtaway nag-appeal man ko na bala sa ila. Aha. Tawhay na kita. Subong abe kay Giovanni kay Rodilio abe may pa-actioneda sila oy para sigurado ko monitor nila subong eh. Oo, gani actually sir daw parinte pa na ako ni si Agno. Galing kasi siling ko illegal hindi kuya kagambal sa nga dapat tani gin buligan mo ko mabuli kuya kung sa legal ti kay kabalugi ko nga illegal hindi kuya. Amo lang mayo da. Oo. So amo lang kabay pa tani ban ay man kami ni Bani si Rodilio. No, ano na tabala, mapaidalom na lang ta kung sa dason ng election, kung gusto niya dalagan lang kamo para magtaway na aton na association sang tricycle di sa handumanan. Kaya kabudlay na bala sir magamot, hindi na ta gusto nga makalabot sa point na may malain nga matabo. So, gusto na mo na likawan man mo. Sige. Kagawad Sinaida Kanto ma'am, time to time manawag kami sa imo for some updates regarding sini para lang mabuligan tali kag mapalabot sa taga Barangay Hinumanan. Ma'am, salamat may gabi. Mabuhay ka ma'am. Sir, thank you git mayong gabi. Yes ma'am, salamat ma'am. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kay Kagawad Kanto sa paghatag tsimpo gaugtas man sa Galeno Committee on Transportation. Ang balilaksyon eden kuno sa mga opisyal bla, ang Committee on Transportation barangay o kun syudad man amo ni pinakagarot gid nga komitiba. Bisan din kuno kumadto mo ni pinakagarot gid kiti palangabuhian da sang tawo nga kung kaysa kadamo man naga-interest man bla. Action Firing Line. So, ang grupong haptuda or tuda man, kabay pang makuan nyo niya, maistoryahan nyo ni, kung ano ginmandang tansi ni, upod ka mo da sa kaayuhan. No? Hindi ta magsuwail nga amo ning makabutang sa ital-ital sa pilakadlaw sa pangabuhi. Action Firing Line. Sa nambal ko na, way ko naghatag yasang conclusion sa sining balita, kung sining reklamo,
Kay way pa ko bate sa part ni Giovanni Vista kag Rodilio Agno, no? Kung nagamonitor sila, sir, open gid kami di or buwas kadtok mo diya para masabat nyo ni kag mapalayag nyo man ang inyo sini nga bahin para patas ang aton sini nga pagpangalaga. Action Firing Line. Ang unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule ining kapsula gintingob ining puwersa para sa ika-ayong lawas. Action Firing Line. Pagbalik naton karon ayoon ko sa Action Eric Magbanwa ipaplastar ko ni no ining balita nga natabo sa Barangay Banagobla nagtiniruhay or I mean gintiro lang kay way manis la nagtiniruhay gintiro sang isa ka lalaki ang ikapwa niya lalaki bangod gid lamang kay Inday. Action Firing Line. Ang allegation di nga agaway bayi iniho uyab bala may tanib lang ko ang babae pareho katahom kay Action Eden abuso blaya. Action Eden tang laanay be. Magamo ni katahom nga daw Diyosa iya sang Action Radio iya inaguro pwede awayan bro. Action Firing Line. May sa monitor. Ikwala na karon na. Ibalikan na karon. Nga, di patay gining isa diho. Galing kayang balilabas sa gugma na gani magtukar. Bisan leon kag tigre pa dayang sumalangon mo pila ka tuig dang kalakat mo na pangitaon mo lang babae para sa imo bahala na. Daryo ng pangluthang gid siya bangod sang babae pagbalik ta plastar ta karon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio bakolod man sa gihapon padayon Action Radio bakolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Action Radio. Pagkolon yun kag negosanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong
kalamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. 54 mga kaksyon sa aton siring pagpanglagad. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Talagin lang mga kaksyon kay kuha na to si Aksyon Eric Magbanwa. Sining isa ka flash report to. May isa ko na ka entrapment operation sining gabi. Involved in isang police ini. We have Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, good evening. Aksyon na Bray, isa ka pasaligan tilimanan reliable source sa Aksyon Radio. Karong ginamang gabi na pick up nato na balita. Pero tulad temprano pa ini Aksyon Brian nag-operate ang isa ka team gikan sa Camp Crame, ang ginatawag nila nga IMIG. Amo niyang dati ginatawag nila nga CITF Aksyon Brian. Nagapatikay ini sa isa ka entrapment operation sa isa diri ka lugar sa probinsya sa Negros Occidental nga ang ila entrapment operation nagsentro sa isa ka police major Aksyon na Brian. Po isa ini ka police major, hindi ko na pag-mention kundi ini sa nga unit na bilong Aksyon na Brian, pero konfirmado na ini nga isa ka police major ang nadakpan sa entrapment operation matapos ang informasyon nga nabaton Aksyon Brian nagpangayo ini siya sa kwarta sa isa ka bulangan Aksyon na Brian. Gambling. Gambling Aksyon na Brian, no?
Subong ang ining isa ka opisyal sa PNP nga may ranggo major ang gindala na Action Brian subject for investigation Action Brian. Interrogation. Yes, Action Brian, no? Ini ginamang hapon tigayon ang interrupted operation but ang information nag-leak ini lagid nga gabi Action Brian pagi sa atong sining reliable source. Salamat. Gintimbre ko na kay Action ng lugar nga pwede niya makatuan kag ma-check ko to verify sa sining information kung balad dira gindalagin man ang ining isa ka police major nga gin-report ginpaydalom sa isa ka entrapment operation Action Brian. Ini tanan subject for validation kag subject for confirmation ina sa pagbalik dugay-dugay ni Action jar matapos kay gintimbre nato ni iya ang nasambit nga informasyon. Ang flash report, Action na Brian, salamat sa itong sining informant nga naghatagi sa sining very reliable source nga balita karong ginamang nga gabi. Flash report, Action Eric Magbanwa, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Sige, kompleto ang detalye sa nakaroon sa patrol. Ito na nagdagon-dagon ng patrol. Galupad daw sa libateriyon para kung sino na nga police major. Ito wala naging ikaw nunoy nga ang police subong si PNP Chief Archie Gamboa masupog ya kontra illegal nga droga. Subong na droga, gambling man. Subong nagpulupangayo, Timoya. Last 7:57 ang flash report Action Eric Magbanwa dulong sa aton sang DTX 500. Dako ini bulig sa pagpanubo sang level sa sugar sang isa ka tawo makaksyon kag kompleto ini sang management sang liver detox ang DTX 500. Ang partitiro to blabalikan ko lang to karon kay Action Eric nagaplastar pa unahon ko na lang anay Action Marlon Henovia. Kabalo ka mga viewers ka mga listeners naton atat naman sila makapamati kung ano giblang istorya sining nag-agaway babayi mga kaksyon. Manamyaw ko di anay while waiting kita Action Marlon Henovia may gabi lang kay Kativer ara na si Mark Sedinio. Good evening Action Brian gamonitor gid kami di family Sedinio kung si Action Edenia pangin matyan ko na kung siya man gid na nobya ko. Pero siya no? Si Rimar Gicano Haliasgo. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana, Happy Fiesta. Araman si Ron Bautista, si Click. Nagami nga ngalan niya. Migo tani sa Caltex. So, ay, oo, kasi gabong ng Caltex sa may Burgos na Action Eden. Kalabay ka na. Sound system na ng ila. Si Manjo Arnio, good evening man. We have Elizabeth Malaka Gamala, Philip Laurente, araman si Ruel Lawaan or Lanawan si Roma, Ophelia Galiro Arce, naga-monitor man, ara si Tikboy Villanueva, Handumanan, kita mo, taga-Handumanan, ginagatuto ko, Valencia Kenneth, Ami Villa Siran, Inday Blaza, si Millie Melsman, Highland Kono kay Elsa Salazar, si good evening, so bright shout out lang da, taga-Pahanukoy, Aninga, halin sa Kuala Lumpur, wow. Araman naga-monitor subong sa Pontevedra ang mga RC family. Si Mary Jane Salodares man, Salodares family sa Banwasang Pontevedra. Edwin Pineda, si Nang Sheila Marimakilan Avila. Salamat man. Hay lang kay Tata Mida. Rosemary Martino, mayang gabi Action Bray, ang matuod nga paghigugma kabalo magpasensya. Imagine mo na tuod, no? Si Smart Tadio Salcedo, naga-monitor man sa Cavite. Sandy Mark, araman si Little Sibuan. Good evening, Action Brian. Budlay nga damo, babae, imo asawahon kay third party kagid. Are kami nga Pampanga, watching Simo Permi. Sila din ni Toto, Ricky, kag mga asawa at anak ko, Action Radio. Si Josimong Caltorilla, Edna Pilyara man, ang iban balikan ko karon sa aton sining pagpangalaga. Capital Reports. Ara na sa Action Marlon Henovia sa mga balita. Action Mar, mayang gabi. Aksyon na Brian nagligad gali nga Martes si Negros Occidental Governor Bong Lacson, isa sa mga gobernador nga naggatambong sa meeting. Sinapol yung patawag ni Presidente Rodrigo Duterte. Bali, sa People Power Revolution Anniversary ini, wais ang obra sa gobyerno, may meeting galing yung patawag si Presidente Duterte.
Ginpatawag yaman si Agriculture Secretary William Dar kag si Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang agenda ang ginhambalan ang updates sa African Swine Fever o kon ASF dito mismo sa Malacañang. Ining mga gobernador ginupdan man sa mga alkalde ang lugar nga ila sa ginarepresentahan may kahangawa sa ASF, no? Ang kalabanan man lugar ining dako ang produkto kon baboy ang paghahambalan. Team Negros Occidental isa sang ginakabig dako nga swine industry sa bugos ng Pilipinas. May executive order iga-issue si Presidente Duterte bag-o yung executive order hambal ni Gov basi ilaban-laban buwas nga adlaw kay hambal sang presidente after 3 kadlaw kuno ba. No? Ati buwas Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ulaton tani buwas. Nagwa ang executive order makapasangkad babako din isang bray sa kampanya dari sa Negros Occidental kay damo gali probinsya nga may ara sang lockdown na ginatawag sa pagbiyahe gid ya sang baboy pasulod bot silingon hindi na to ginehemplo ni Gov Lacson ang Bukidnon. Hindi to pwede makasulod ang salakyan nga may karga baboy Sa Bukidnon? Sa Bukidnon. Grabe. So may lockdown to. Paniguro, paniguro. Yes. So may gambay na aksyobarang epekto sa ginatawag sa mga traders, sa mga negosyante nga nagabiyahe sa baboy. So, ang concern lamang sa mga gobernador, kakuntan hindi man mapektuhan bla, ang mga negosyante, basta ipasiguro lang nga way sa nakalusot nga karne sa baboy o kung baboy mga buhi nga kontaminado sa ASF. So aton din nga mga baboy action bar ibiyahe pagkadto to sa ila bisan white tadi sang ASF iya nga confirm di man to kasulod sila action bar. Makasulod to kay manti mayara man sila sang kasuguan or ordinansa gin pasar to action na bray. Amo mo sa aton di. No nga ang mga baboy nga alin sa Luzon or patis Mindanao gani hindi mapwede kasulod di. Grabe no. Bangod sang ordinansa. Oo, ti damo man yabo, dako man ng produkto sang baboy dali sa Negros Occidental. Ang paandam ni Gov ni Duterte hambal ni Gov Lacson sa sinuman nga traders or hog raisers nga papapatod andak panbingan na palusot, automatic ang sumray cancel ang yasa nga pahanugot sa negosyo or pontaton gid sa pagnegosyo. Siyempre, may mga ano na tay, may mga regulasyon na ikaw masiki kapag yapon. O... Yes. So hulaton basi buwas magwa ng executive order padala ni eksobra sa mga local government units. Kababal anda ko nano ang nasaad bag-o nga executive order nga igapagwa sa presidente. Yari si Governor Bong Lacson. Actually, some provinces were governors of some provinces and mayors of some LGUs were called to Malacanang. And what was common amongst us is that we put a ban on products from, of course, from Luzon and more recently from Mindanao. The president told us because obviously, especially when the recent development in Mindanao, specifically in Davao area, some of the traders or even hog raisers were affected because like, for example, to bring their products to Cebu, they had to pass through Bukidnon. Bukidnon now is on a lockdown, not allowing any vehicles carrying these animals to pass through the province. So I think it has really affected the trade. And so the president said that he will come up with a new executive order, which we are waiting. So the president said, okay, he'll come up with an executive order to make sure that every pig that comes out from the pig pen has been monitored, has been given the clearance to be traded, no, or to be sold. And he will put the blame on the traders or the hog raisers, whoever is caught selling ASF affected pork, he will have them closed. So let's just wait now for the executive order, which is supposed to come out. He said 3 days, that was Tuesday, so maybe tomorrow. We were all one in saying that no, we tried to explain to the president that we're just really taking care of our backyard growers, no, because most of them naman, especially from the province, will tell us that majority of the hog raisers are backyard.
In the case of Negros, I think we're mga 88% backyard growers. So the same thing with other provinces. No? The sentiments of the governor was really to protect, our respective provinces from ASF entry. But of course, on the side of the president, he says naman na let's find a way, no? Let's look for a solution because again, ASF should not affect the trading, no, of these porks. Siya ba nagsumbaray nga balita, isurenta naman ang tubig diri sa Negros Occidental. Aha. Importante man mo. Mas may pagkani ko nang di ka makakaon sulod sa pila ka adlaw sang sa hindi ka makainom tubig. Tubig, importante, gid. Oo. Mabisan way suga, basta may tubig lang. Basta may tubig lang. May arak sumbray sang krisis sa tubig pero amat-amat pa lang dapat tiyagan diri sa Negros Occidental. Uy. Hindi pa tanto aksyon na bray. Kaya man nagani nga paagi sa kay sadto Congressman Albi Benitez ginduso yan aning inisyatibo o idea nga magpatigayon sang Water Summit. Aha. Kay iban pagiging summit, Health Summit na kahimo naman. Ang Water Summit ni Kaduan na Nexon Bray kay may pre-summit na ginhiwat sa November 14, 2019 diri sa may Negros First Residences unhan lamang sa Kapitolyo Provincial. Medyo kay nadako-dako ideya kay damo-damo sa mga nagtalalambo aksyon bray kag may mga issues kag possible solutions na nga presentar. Nakasentro sa apat ka mga issues. Water supply and quality. Ang supply sa tubig kag kalidad, ikaduwa sanitation kag sewerage, ikatatlo, sustainability. Ikaapat, water governance. So, madihon sila, kag gina-finalize na lamang, ang water... may plano nga igay-dihon aksyon na parang amoning iga implementar. Now, hambal ni Congressman Benitez, ang kung matigayon ini tanang nga plano hindi lamang ni na magasulbar sang problema sa kakulang sa supply sa tubig sa Negros kundi sa pati surat sa Bacolod. Kay may representante man tugid ang Bacolod City mo. Ang Bacolod City may pinakadako nga demand kung supply sang tubig ang pagambalan. Kaya ginamo para subong dandi. Toto kay na si Basiwa, General Manager, Attorney Juliana Carbon. Juliana Carbon. Aha. Kakulang sang potable water Gan. sa mga panimalay. Isa na sang gintalakay. Dapat may monitor sa water quality. Kadamo lang sumray sang ginhambalan kaina. Pero hindi tanan ma-finalize sa palaaboton. Aha. No? Yari si Congressman Kiko Benitez. I think the idea is to come up with a roadmap and a plan. Ngayon kung may mga kilanglanon na programs o ordinansya, ara naman ito magwa man tani the next 2 days kung ano pagid ang kulang na kailangan himuon. Amo man pamangkot ni Gov Bong, no? Kay ay pamanggid siguro pabatsyag-batsyag pa lang pero it will get worse kung hindi pag-i-address na sa daan subong. So dugay man kita niyo mga kadamo kay kakomplikado sa mga damo-damo agencies, damo-damo stakeholders. Kani getting them together, makita nila na tsakto matong siling sa ka-resource speaker, parehas man tanang tubig man nagyapon. So we have to think across the different silos of regulation because it only shows how many aspects of our life is touched by water. So if we think about it holistically, hopefully we can have a better resource management plan. Action Mar. Action Mar si 3rd District Congressman Kiko Benitez. Mayo gini nga tikang sa gobyerno kay tubi niya mo. Water is life, Action Mar mo. Correct action na Bray, no? So gina-finalize na lang nga plano galing kay sa diskusyon bla. Kung bag-o ka lang nakatambong sa nga sa isang summit, may ara sa diskusyon nga tuban ka technical bla. No? Yes. Mga expert na nagtalambong kinamo. No? Mga expert, kakulang sa datos, data, lack of data, isa man sa mga issues ang ginambalan action Bray. No? Susundon ta masurod nga adlaw may development ini nga balita. Una sa balita, una sa action na Maro sa Duboya sa Bacolod, Action Radio.
Action firing line. Basta istorya tubig gani makaksyon ginatutukan taynik kay gainom tiya tubig mo. 80% sa aton nga lawas tubig. Action firing line. Tikinanglan nga kwanon tagid siya inang tutukan tagid siya kag hatagan sang panahon mga kaksyon ano. Okay. Okay. Aha. Sige. Alright. Kaway pa malambot no. Pasensya ginagutod-utod ako no kay gina kompleto na mo ni ang entrapment operation sa isa ka police major nga gin-entrap mga kaksyon sang IMEGA. Action firing line. Ang IMEGA mo nang ginatawag bala mga kaksyon nga Kwan Integrity Monitoring and Enforcement Group nga halin pa sa Kampo Krami ho. Ti allegedly ining nasambit nga persona nga police major nagpangayo kwarta sa Bulangan. Action firing line. Ano nga Bulangan gin pangayuan sa nadiri ang lagko nga Bulangan di Guanzon malang kagang nadra sa may SP village mo. Ti kon mangayo ka sa Bulangan nga binarangay ti pila man lang pangayoon mo daman. Ti kon sa Guanzon di ka man pwede ka pangayo da kag sa SP village da kay mga lehitimo man iya may mga permit man iya. Din nga Bulangan ini basi sa didto paniguro sa ibang nga lugar nga didto ri siya halin. Action firing line. Actually, kompleto na kami sa pangalan. Kag confirm ini. O galing kay gusto namon niya authority gidya maghambal kung sino nga police major nga ini. Di tinay pagpangunahan. Otoridad, pulis ang pahambalon ta karon mga kaksyon. Action firing line. Ang mga balita ni Action Marlon Hinovia ginadulong sa aton sang life extension vitamin D3 mga kaksyon ha. Ini pampabakod sa immune system sa isa ka tawo kag may kape sila subong nga kanami mo no mabusog ka na may benepisyo ka pa. Amo ning Life Extension Coffee Mix, pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Action firing line. Man, ining duha makaksyon produkto sang Life Extension Philippines nga imported halin sa iban nga pungsod, gindala diri sa pungsod Pilipinas, kag diri sa aton sa Bacolod nahimutang sila sa may GA Stephen Building Lacson Street sa Uloonhan diri mo na ning Burgos Lacson ang regional hospital lapit lang na diri no ang Life Extension. Bisita ka mo Lunes, Tubtob, Sabado, libreng consultation dira sa mga medical doctors mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na yung gamay nga ton sa mga kauturan na monitor si Heaven arena araman si Giston no Balasabas sa diin may sunog o may pamangkot sa may sunog duway man salamat gid na Paul Spat III Bert Siquelan Imbong Jocampo si Manong Ronquillo Simeon. Good evening Action Bray nagapamati subong si Sir Ariel Batigas Provincial Head sang PCIC Philippine Crop Insurance Corporation. Grabe salamat gid Mami Ibadira Harovilla ang proud OFW kag fiancé kuno ni halin sa Riyadh, Saudi Arabia. Kag si Manang Becca Diaz Sarona, Alan Roy Menche Saruna nakatutok gid. Si Tintin Sogon Brillantes, good evening Son Brian, para sa akon hindi rason awayan gid ang babae. Wala man na kamoyag naway siya mahambal man lang na bahala kamuda inaway kamuda tamyaw ko lang Brillantes family. Sogon kag Lola Dorias Consing sa Mandalagan. Si Aldrin Diamante naga-monitor man. No, asa naman kado? Orlando Semiliano, mayong gabi, nga ang agawan gid sila sa babae man. Babae gani ga palapit ngita lang iban hindi kay maniro gid. Wala gid sila kilala Dios. Monitor lang diri sa Zone 4, Butong, Barangay San Pedro, Binalbagan. Si Edna Pilyara man o si Mong Caltorilla, kinabasa ko na kina. Ang iban karon balikan ko sa aton sini nga pagpangalagad, naga-monitor man gani si Kwano, si Manong Jimmy Malunes, si Manong Jimmy Malunes alias hindi ko na ipagbasahon, no. Basta siya ni si Kwana, sikat na sa Kumaliskis kag iya sini nga family. Salamat gid sa pag-monitor. Las 8:14. Pagbalik naton kamay pa makompleto na naton nga flash report kay na or ang report action Eric Magbanwa may koneksyon sa Agaway Bayi, isa patay sa pagpangluthang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life Extension.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Tiyang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:24. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ining nagabalanse sa lawas ang tawo. Ilabinigid kung sobrang imong nga sugar, kolesterol, ang uric acid mo da, asin, ang tambok, creatinine, kag constipation. Kabalog ka, ining Evergreen Herbal Capsule, meron sang vitamin A, B vitamins, kag vitamin C, araman ang vitamin E, potassium, iron, magnesium, araman ang calcium, kag zinc, mga kaksyon. Dako ni buligya, labi na gid nga pito, ya kasangkap sina diriho, mga ginakaon, tagini sa matagadlaw nga tanan, kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. So, why na dapat pakita sa pangitaon para sa aton sining ikaayong lawas amon ning Evergreen Herbal Capsule. Action Firing Line. Na-check sining batinira sa aton patrol section dyan sa confirmation sining sining patigayon nga trapment operation. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action dyan. Action dyan. Patrol. Balikan ta. Alright, good evening sir. Insakto, ginang kay Kagawad kanto. Sa Lawayon, nadi ang isa ka association ni. Saan dumana ni Kinaw. Action dyan. Yes, sunday man gabi salamat sa tutarang nga mag-aksyon ang protection live kita diri nag-report sa atubang mismo ka isa ka opisina no diri sa isa ka lugar sa sulod sang Bacolod tungod sa diin bag-o lamang ginsulod diri sa amo sining opisina ining nadakpan sa entrapment operation nga ginpatigayon sa Pondra sa Guanzon Balakak Pit Arena area na sa nga Purok Guanzon sa Cops ng Barangay Mansalingan sulod sang Bacolod ang ining entrapment operation na nadakpan diri ining hepe sang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Bacolod nga si Police Major Marvin Madrano. Police Major Marvin Madrano ang ngalan nga Action dyan. Action ba? Dali gid lang Madrona. Paki-check kina-check ko gid ang iyang complete name, ang clear ang exact name niya gid action ba. Kay may ang information diri. Nga Madrona ang name niya nga nagpa-action ba, no? Ari kay may item kita diri action dyan. I'm sorry. Kay nagliga kasi mana na interview pa ni siya ni Action Alvin Grava kay bag-ong salta ni siya diri sa syudad sa Bacolod sa CIDG mo. So Milvin Madrona.
Yes, that's right. Madrona, sir. Yes, Police Major Marvin Madrona ay isang karakter ng Sumbray ang lansing nakpan nila sa intrepid operation again patigayon diri sa Bulangan no dra sa area sang Purok Guanzon, Barangay Mansilingan, Shrad sang Bacolod ay baruan nga ang information diri wala pa gid man dugay-dugayan no may sakas mana pa lang sobra. Ining nagatinay diri sa CIDG Bacolod ining si Major Madrona ang Sumbray. Asang nadakpan ini siya actually nakasuksok lamang sa sang t-shirt naka short section dry and then nakasapatos no amo lang man tong pormada niya sa nadakpan sa sang mga katapo naman sa Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group or in short PNP IMEG nga ginapangunahan rin ni Police Lieutenant Colonel Shelo Clicdan. Ini sila nga grupo, hindi yan Negrosanon, di man Bacolod noon, ano? Hindi na ito ma-divulge sa Sumbray. Kaya ari 3 members nila kabalogid ya mag-Ilonggo. Kabalo mag-iligay nun ang Sumbray, no? And may araman diri sila nga grupo nga I think familiar man sa aton before na posible na assigned man nga members ng regional unit ng IMEG Action Bright. Actually, hindi lang ni IMEG ang nag-operate in coordination ni Makob na nagupod Special Action Force o CODSAF, no, pila ka mga patrol car staff and in coordination with Negros Occidental Action Bright, no, ining grupo nila nga mga kapulisan man nga nagkanda karon ari diri sa sulod sang isa sa nikahulot kita naton diri ara may nakaplastar nga mga naka bulletproof vest nga mga kapulisan damo sa sulod sining opisina and then yara dira no ongoing documentation diri sang kay Police Major Madrona Action Brian actually nagtuntad ini mga tak na las 5:30 sinig lamang hapon o galing kay Tigab sang nagalupok in ang balita kag ilaman ginadala sa mga kapulisan ng Sumbray. There is why nga amo man to oras man na informed ang police about this particular report. Pero in terms of background sini, ang initially lamang is do nang kilbla na ngayo ang Sumbray. Sa isa ka Bulangan dira no sa area sang Guanzon kag dikto nga nakarabato nga daan for previously pa sang report ini ngaton nga katapos ang Philippine PNP IMEG amo tigilo nilagay ka sa ang operation ko lang taon sa regional unit ining nag-conduct of Sumbray but siningon so meaning hindi lang ni kay today guro natabo ini sa paglantaw naton kay konsubong lang nga hapon how come nga nakapadulong gilayon diring IMEG kay from National Police ini sila or PNP abi action dyan maybe last week pa lang may na-monitor na ni nahimo na ni kung natanong Sumbray possible bas hindi pa lang last week bala kay baluan naging ni siya mong gin-deliver sa pwesto kagin transfer direction Sumbray sa CIDG Bacolod and kung i-check nimo ining katapos sa IMEG ini do amo ni nagbulos sa CITF bala nga ginatawag nato ng Sumbray nga grupong sang PNP nga mas kilala sa tawag na Counterintelligence Task Force. So meaning ini sila na based na diri sa Bacolod daan. Region 6 Sumbray. Region 6. Okay, go ahead Action John. Both silingon ining CITF amo ni sila ang nagakandak siyang mas madalom nga intelligence monitoring or task force batok naman sa mga persona nga may arat na baton nga report nga ginareklamo o kuning bulbado bisla naman nga mga illegal nga mga buluhaton in terms of sitwasyon wala man kuno na resistance sa bahin diri ni Police Major Madrona sa nadakpan naman sa aton nga mga kapulisan and it's kung totoo ang spokesperson diri kung makatang na statement sa PNP IMEG kay ginaplastar pa nila ang kabugusan nga detalye kag report sining pagkadakop sining isa ka police major makumutaas nga bangko commission officer na Action Bright kag hepe pang sang CIDG Bacolod hindi Bacolod nga hepe Action Bright sa police major Action Bright. So liton talaksyon dyan ang pinaka-exact the place gani nga gindakop siya dito sa Guanzon Barangay Mansilingan ano? Sa Purok Guanzon gin mismo Action Bright. Dira sa Bulangan gin mismo. Yes. Okay, sige. So far mo na ang pinaka-order na itong sitwasyon. Actually, isang nag-report kita diri, damo pa diri tao sa gwa, nga mga police. Bago ginamang kibot kita paglikod na ton, gin-call sila tanan, why di kita bilin kita na lang dito sa gwa, Action Bright.
kina-check na tandri, basi posible lang makakuha kita dito sang detail or information sa sulod. And then immediately iaboy na tundra sa tundra kasi mo sa para baka Anong chance action dyan nga makapatigayon sa press conference ang CIDG kung ay Megman? Siguro press con action or presentation kaya may information nga after here automatically dalon nila diretso, I think, sa regional office. Ang ginobraran din nila is documentation action bright. I see. That they will transfer, matugin na nakuha na ito information, dalon nila gilayon ang person kay ang nag-conduct is ang kamkraming nga intelligence monitoring o report nila nga baton. Kamalilian mo, Daxon, dyan may ginabit-bit nga cellphone si Madrona, makita Wala. Why? Okay, naga-try kami di sa studio nga makakontakt siya. Kay may ara kita na-contact siya last week na interview pa ni naton, di mo? Actually, wala siya. Kay pagsulod to kay nagsumbay, nakagapos kita gyapon. Nakaposas kita gyapon ang sumbay, no? Even pag nakaposas, ang tanan niya nga mga posesyon nga gamit. Gina-check ni naton, may mga salakyan sa gwa. May information, ako yung check naton kung diin ang salakyan niya. Kung ano nung gisakyan niya gamit kay nagsumbray sang nadakpan sang katapos ang PNP IMEG. Okay. Yung sa sulod rin, ongoing documentation, may profiling, ginakuhaan sa sang laragway, madama makita na ito yung shadow kay ina, gikan sa gwa. And then ginapatindog sa may mga questioning kay ina. Actually, wala ginamang sila dugay man nga nakabot, kay kadugay kung sa proseso, sa nilagi patigayon dito sa lugar, kay kinalaman nila, of course, entrapment operations sa saliwat mga kaksyon. Posible check nila ang details, kay totoo ang ilaging kadak na operation ng Sobrayan. So aside from Madrona, so far do siya man ang isa mo da nga nakaposas. Siya lang Sobrayan. Why sang iban nga upod Why naman di so far sa lugar git nga iban pagit. Except na nagit si Action Brian. Pero kay itimbre ko da kung maayo na natin ring spokesperson sang PNP IMEG ka makatag sang statement Action Brian. Sige, anytime action dyan, connect lang diri sa aton para makompleto tani kung ano gibla ang nature gid sang ginaatubang nga kaso sining ni Madrona action dyan kay subong puro pa lang ni mga dukan pa lang aton di pagid inablang dapat papel gid yan tamdan tabla ang nabutang gid sa blatter mismo. Yes, Action Brian. So far mo nang pinagkaulid rin nga sitwasyon sa itong ginagkamtangan along areas ng isa kalugar diri susunod sa makul ko sa Karanamtang di ang susunod sa isa kahulot ining nadakpang Executive Major Madrona Action Brian. Affected rin sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Daligid lang kay pabati ko gamay lang interview ni Action Alvin Graba sa kay Madrona last week ko, Action Elms. Gareso sa mga most wanted, high value target, at lahat ng mga special laws. Pati yung pag-apply ng search warrant, continuous monitoring sa mga watch list na high value target, krimen na dapat na sugpuin dito sa Bacolod City ay aming gagampanan. Kaya sa mga mamamayan ng Bacolod City ay pinararating ko lang, nandito kami para tumulong. Action Firing Line. Amo tong tingog ni Police Major Melvin Madrona sa nagligan nga si Mana eksklusibo na interview sa Action Radio, no? Tutulungan ang Bacolod kriminalidad ay ating lalagsin mga kaaksyon. Lalagsin ha. Sige. Last 8:35 dira lang tanay hasta pagbalik promise ang pagluthanganay sang ang pagpangluthang sang lalaki sa kapwa lalaki bangod sa babae. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginendorso to sa inyo ang habon pampaligo nga dako bulig sa lawas ta moning Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Pampakinis ang panit, dula katol-katol, baho, kag kaspa. Suliton kong pangalan, Zanton Plus Herbal Soap mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Antes sa report, Action Eric Magbanwa, basa ta ni Gamayo. Halin sa kaywa 7183, good evening, Action Bry, ay abaw, maskin anong agaway nila, kung hindi na ang babae, wala sila mahimo da. Ang gugma nga matuod, wala na iya pilitay. Hindi na gugma, kundi bugal, kag tikal, Action Bry. Natandog na ang pride kag basi may karga pa nga alcohol bulig or baligyaanay sila isog. Kita mo lang kanami sa mga komento basta gugma gani no. Action Brian ka monitor ko di sa barangay 12 ni Garantar so nga major isagid ka gin kwartaya to by login ang serbisyo gani man si SFO1 Alexander Gonzales ni. Kita mo SFO1 good evening, Action Brian. Monitor lang kami, tanan, dire sa Magalion, Totong ni. Isa ka Magalion, ha? Sir, good evening. Liog lang ko greet kay Rojomi Confisor, CJ Villaflor, sang Logway, Hinigaran. Salamat. Okay, ara na si Action Eric Magbanwa. Hola montang time sa buong gabi. We have Action Eric. Action Eric, good evening. Action Bry, good evening. Dalawang lalaki sa isang babae. Ang title sa pelikula mo. Tani, ano mo sana, dalawa ang puso ko. Amo gani. Dalawang lalaki sa isang babae. Kung silingon ginagawa nila, ang isa ka babae, Action. Pwerte. Basta lesson learn sa mga babae nga dapat isa lang dapat, gid. Amo gani, kaya ang report ni, ang isa matulog sa gabi mo. Ay, grabe. Ang isa matulog sa adlaw. May schedule. Kung sinter ni, Gani man, do ka kadlaway na do luoy ka ba Action Brian ka? May napatay, abi. Ay, amo ni actually, di nag-trigger ang insidente mo. Kaya ang information na kayo na nag-follow up na ito pagi sa kay
Police Senior Master Sergeant Tony Garcia, bali mo na siyang investigador sa Station Number 3 nga nagawiyat siyang kaso kapag lutang kainasang aga sa kay Arvin Saison kay Stephen Graho, no? Ang biktima Stephen Graho, 25 anyos soltero, sang puro Katilingban, Barangay Panago. Ini si Stephen Graho, may igo ini actually Axel Brian luthang saya silang likod was kinaglapos ini sa dughanya. Nga mo man ni ang ginkabangdan sa iya sining nga kamatayon matapos kagindala sa may Corazon Locsin Montiriban Memorial Regional Hospital kay ang armas nga gamit Axel Brian isa ka homemade shotgun mo na cover pa kani ang pasiyo sang shotgun, no? Na ang suspect diri nga nagtiro amo ini si Arvin Saison, taga Puro Kawayan, Barangay Panago. Na ang report nga nakuha ni Police Senior Master Sergeant Tony Garcia nga kay na sang aga na sugata ini ni Arvin Saison ang suspect sa putwok ining si Stephen Nagraho. Wala tamo gamo tiniro rin Axel Brian sang iya siling homemade shotgun nga ginauyatan. Ang pagpangusisa ni Garcia napakita nga love triangle o kon pagpangimon ang natabo diri kay di na-discoveryhan sa investigation ni Garcia nga may babae ni sila nga duwa nga ginagawan. Ang babae galing ni kay may ang report nga nakuha ni Garcia nga kung gabi nagatulog sa kay Graho, pagkaadlaw nagatulog naman kay Saison. Kasi na mabingi dito mangita away kung maginamo sini iya nga duha puli-puli. Ni Axel Brian, kaling ito isang isa dito wala pala nagpaiway ta. Yung lagi sa sobra guro man nga emosyon, kakainit man ti ninit guro si Saison. Nga tiyan mo na gakadto na to kung gabi si ang babae nga nagatulog sa kay Graho Axel Brian. So mo na nga dili tanan nag-trigger ang ining insidente nga wala kinapabot sang pumuluyo dira sa may Puro Katilingban, Barangay Panago sa diin natabo ang ining insidente. Pamati ang Axel Brian ang palayag ni Police Master Sergeant Tony Garcia ang investigador sang Station Number 3 sa sini nga kaso. Sa initial investigation sa isa na sa focus yung incident natin dito sa may Puro Katilingban, Barangay Panago, City, na mga alas 11:30 sa kapan, sa aga. Bali, nakuha na mo initial, may problema ini sa kwan sa pagpamimon bala sa ang isa ka lalaki. Okay, dahil kita sa Brian, kaya medyo nag-pulibisyosa ako. Basta ka pangimon, blaw. Pangimon, blaw. Kaya tulaan sa kwan sa pagtiro sa atong biktima. So, ang gwa si Senator, love triangle mo na? Love triangle kay yung babae, according sa nakuha na itong informasyon dito, isa lang sila ka babae, balito. Kung yung tiklo, dito isa sa ang babae sa biyak, pagkatlo sa biyak man, dito Lili Mayo, kaya mo na nagtangat sa pagpinagsanay. Ano pastada sa sila pagtiro sa biktima, sir? Ano ginang biktima, sir? Ako din sa nakuha natin itong informasyon ng panglakaton ng biktima sa putwo, kung saan inali lang din sugata siya ang suspitsado sa kaging komportar na motoging tiro sa isang pusil. Ano ma, sir? May na-recover dito sa kaisi, no? Isa ka tunggakang, inisakyan mo lang, hospitalized. Ang the same time, may harapan siyang ng pasiyog na. Ano lang na po. Biktima, sir, no? Oo, nag-declare siya TOE dito kagina sa Maykuan sa Corazon Locsin mga around 11:50. Ano status ang suspect, sir? Ang status ng suspect sa buong may ongoing kami sa buong hot pursuit pasok na at large sa buong. So, wala may problema ka tayo dito sa suspect, sir, no? Identify natin ang suspect. So, ito rin ko na sila dito. Akso na dahil si Police Master Sergeant Tony Garcia ang chief investigator sa police station number 3 Action Brian. Tinig suspect ning nagtiro sa kay Graho si Saison titutup karon wala pwede matakpan sa ato sa otoridad kag surveillance ini siya posible kadtuan nga mga lugar nga panaguan sa sining suspetsado Action Brian. Masubo ini nga pagtilaw ba?
Gani man ti sa isa ka babae, duwayang lalaking kwan ang gabulos-bulos di mo nagalimbla ang dapat taring hindi matabo natabo gid kay nasang ag-action Brian no nga nagsubala nga ining banas sang duha ka mga persona nga ang isa diri patay amo ini si Graho Action Brian. Amo nang balga na basta gugma ng mangibabaw patay kung pataya. Bala na. Tutaraway. Ikabudlay ba no? Sige, Action Brian na. Ipalapon ni boss kay may mga lugar nga ginatiid nga aton kapos sa station number 3 nga basi dira pa man lang nga lugar makapamulya ining suspect nga among subject sang operation sang kaatong kapulisan sa station number 3. Ang inyong ka-action sa Bacolod PNP una sa balita una sa action Eric Magmano nag-report sa Bacolod Action Radio. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. Gulo gina ya. Why na pirsa, pare. At minamahal ako. Last na tong akon kay na, no? Why na ko na bilhin Action Elms? Biglang nagbago, ako'y nagtataka. Puso ko'y litong-lito. Bakit nga? Eden, bali isa lang ako ng partida ni Black Action Eden sa pag-abot diri sang barko diri sa aton no. Ining cargo ship bala nga nagakarga kabuno nga may sakay nga mga Chinese national. Kwanta ni klarohon tama ni kay kabalo ka istorya diri kabuhi ini sang tawo mo. Ti when isla kadongka ara subong sila daw gina-quarantine sila sa sulod sang 14 dias. But according sa report with Action Dale Salazar nga bisan magtapos pang 14 dias nila nga quarantine dira hindi sila gyapon makadongka as per advice ni Mayor Bing Linardia. Action Firing Line. Amo niya Mayor ang ginapangita ta diri kay kadelikado na sini, no? Kadelikado na sini. Mayong gabi lang kay Sir Peter Noble, Sir Matinion, Othelio Ramos Araman. Halungan, hindi lang love triangle, base ang quadrangle. Kita mo triangle to Action Eden, no? Mga tabo sila nga duwa. Kung sa Tagalog, triangulo. Triangulo, ang gulo. Kita mo lang na, no? Si Joe Barre por Mentira, nag-monitor sa Binalbagan. Si Juan Cono nag-monitor man ganyo. Si Aldrin Limaco, nag-monitor man si SPO4 Joel Octaviano, no? Sa Sinima Tinion, mga ka-action. Aran sa Action Dale, Action Radio City Hall Report. Action Dale, party barko lang ko isa. Salamat, Action Dale. Go ahead. Yes, Action Bryce. Sa mga balita natin, gikan sa Bacolod City Government Center, ginpahayag din ni Bacolod Mayor Evelio Lunaldia nga hindi niya luyag Action Bryce nga may fear nga mabatsyagan ang mga residente sa syudad sa Bacolod. Kasunod sining pag-abot na sining foreign vessel dira sa may Bradco Port Action Brian nga may travel history halin sa may Xiamen, China. Amo ning kabangdanan kun nga nag-issue ni siya sa executive order Action Brian nga nagabana sining mga foreign vessel nga may travel history sa may China, Macau, kag Hong Kong. Ngayon tatlo ka mga lugar affected sa coronavirus disease 2019 Action Brian. Pero kay Mayor Bing sa pagpakikangot sinin sa Philippine Coast Guard Negros, more or less Action Brian 7 kilometers away ining foreign vessel dira sa may Bradco Port, Humalin, dira sa may baybayon sa Bacolod City, pakadto sa may Bradco Port area Action Brian. So siya matapos ang 14-day nga quarantine dira sining 19 ka mga crew nga may 15 ka mga foreign national kag apat ka mga Myanmar National Action Brian. So siya hindi gid Action Brian maka-area maka-disembark o kung makapapanaog ining mga crew or even ang fertilizer Action Brian nga supposed to be iga-deliver diri sa may syudad sang Bacolod. So kay Mayor Bing, in kaso nga mayara sang mag-violate sang iya EO nga gin-issue recently Action Brian, it's either ipa-revoke nila ang lisensya
sa Bacolod City Permits and Licensing Division, Action Brian, sa mga persona or company ngayong bulbado sining pagpapalaog dira abi sang pag-violate, paglapas sining executive order nga iya nga ginpapanaog, Action Brian. Ay, Bacolod Mayor Villo Nadia. We invoke my authority to ban vessels coming or arriving from China. We're not banning Chinese vessels per se. What we're banning is vessels nga naghalin sa China. Ang pinaka-importante sa akon nga hindi ko gusto nga ang aton pumulyo will have even the slightest possibility of income coming to Bacolod. No. This may be an extreme move, but I believe it is the necessity of the moment. Nagapati ko nga it's better be safe than sorry. In addition to that, I had also requested Colonel Viñas nga pabantayan ang mga puerto. Of course, they cannot go to the sea, to the water, kaya hindi na ila jurisdiction. Yan is ang Coast Guard. Siyempre, si Mayor Bings, no, siya, it's better to be safe than sorry, no? So, maning paligurado din lamang nga wala gidi sang mga foreign vessel nga from Macau, China, and Hong Kong nga magtinguha nga mag-disembark o mag-deliver sa mga goods. No, siya ti maka-apekto gid man minimal sa ekonomi sang Bacolod City, pero sa Action Brian, damo pa man sa ibang lugar o kung countries nga pwede kuhaan sources sang pagkaon dira or anuman nga i-deliver pasulod rin sa mga syudad sa Bacolod. So, siya nag-request siya sa BCPO na kung mahimo makapahamtang man sa additional police nga magabulig sa Philippine Coast Guard personnel para mamonitor lang gid Action Brian nga wala sang may makapanaog dito sa may foreign vessel dira sa area sang Petco Port. Dapat lang base makibot kita may mga bulubaruto nga gagmay kag nagaulo alihid to tapos ginakwa nila kag ginapadungka di lang iban nga mga sakayda. Action Brian. Naman ang Balimir Bing diri sa may syudad sa Bacolod, kuno siya ti nag-ubra man sang move ang City Government of Bacolod para proteksyonan kag pangapinan ang campaign sang syudad batofring COVID-19. Action Brian, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang Action Neo, Action Adel Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Dale, balita gikan sa syudad sang Bacolod, mayogin nga tikang ang mando ni Mayor Bing Leonardia sa pag-stop sining pagdungka kontani sining cargo ship mga kaksyon may karga nga mga abono kag iban pa nga mga kargada nila dira nga may karga or may mga cruise nga mga 15 tanan ka mga Chinese national. Why tani sila gina-discriminate diri nga tonya for protection kuan gid lamang ini mga kaksyon para malikaw kita sining ginakakulbaan nga COVID-19. Why tani sila ginakontra nga tonya paniguro gid lamang ini, no? Paniguro manong dumanyo dito sa San Carlos, why to kadungka, why to kapahigad ang isa ka cargo ship man nga didto tani na maguloy standby may unod man to nga mga Chinese national kag iban nga mga foreign national. So diri sa Bacolod nagabot man sila, salamat gid no, alkalde sang syudad sa sininga tikang kay nagakahangawa subong ang Bacolod non kadasig dan sang lapta sining coronavirus mga kaksyon. Okay, dali gid lang. Daway ko maayawan kapatukar sa ni Kaynap Para bang tukso na di ko kayang matalo, isip ko'y lito. Sa inyo, sabi nga nila, di maaaring magpantay pag-ibig sa... May gabi lang kay 7591. Kaya tanong ko lang, bakit nga kaya isa ang puso natin, di naman natin maaaring sana dalawa ang puso. Pwede nga maduang tigi pusoon, dapat isa gid lang niya. Ano? So, listen learn sa mga utod naton din mga kababayanhan naton. Nga kon magulugugma kamo gani, please lang. Isahan lang gid kay kadelikado, natabo sining natabo sa Barangay Banago, ho?
ay ma-advise kita na pati gugma sa mga gabi sa ginutdo nga nabilin sa aton nga pagpangalagad. Mag-gugma ka mo, dapat isa lang ka persona. Kay kadelikado sang ginatawag naton kung gugma nga may ginagugma kapag sang iba. Wala sang maay nga dangtan dira ang imo sining palabuton nga pangabuhi sa prangka nga istorya. Mangod gid lamang sang dubli-dubli nga paghigugma. Dudla. So dapat magtino na gid kita. Babae man o kung lalaki na. Dati noon ay palagi tayong magkasama hanggang gabi. Ang aking kamay at yakap sa'yo ay parang wala lang, parang kita pero may mahal kang iba, no? Ihatag na lang nasa isa to. Di na pag-agawi pa na. Ang banin ako na ang tudtod nga pagigugma. Wa ay ginman kuno gina panginpatsyan gina. Kung palangga mo gid kuno isa ka babae, isa ka lalaki, i-give up mo sa gita ka iban para maka-move on. Dapat malipay ka sa isa. Malipay ka sa iyang malipayon man siya. Ayos? Wala kita sa igo pang oras aton sa nga pagpangalagan mga ka-aksyon sa Farming Line. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side we have Action Nelmar Madera. Upod man naton diri sa Action JM Baikin. Action Eden Aboso sa News Center. Kag partner naton sa mga gabi diri sa pagpangalagan. Standby ka na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. May gabi lang kay Mitch Legacy, ano? Hindi ko na mabasa, gid, ano? Inyo naman nabatihan ang isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Mornan. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,